Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Cantong kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado ba pertino pitsa unugid kita sa bulan sang Enero tuig 2022 na kita mga kaaksyon. Welcome 2022 mga kaaksyon. Siling sang iban kabay pangamain mabuot ko no kag mas sunod na ang tuig 2022 kabayunta ginalauman ta nga bisan paano makabawi-bawi na kita mga kaaksyon sang pangabuyan naton. Pero iya sa Metro Manila daw alert level 3 ang sitwasyon bangod man sang Omicron kag COVID-19 nga sige-sige pa sa gihapon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige, kabayuntang adriya sa aton talunsay ng pag-ihon nato na talunsay na ang ekonomiya nga bisan paano mag-alibantar sa pagpangabuhi sa aton sining nga mga kaaksyon. No? Ang halos kalabanan subong lapyogid kay bao kagabi nagruulan-ulan pa siya before sang New Year celebration, pero pag New Year celebration daw nag-untat man ang pagtulo-tulo sang manipis nga ulan kag tinagpulaw gid ang halos kalabanan. Tubtob mga kaaksyon nga nagpuas ang sitwasyon sa mga dalanon kag kapurukan kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Ginakalipay talang kaya of this broadcast time sa report sang Bacolod City Police Office, wala sang biktima sang firecracker or fireworks related incident diri sa syudad sang Bacolod, while sa Negros Occidental may 4 ka biktima as of this broadcast time. Base kung way pagka-report ng iban kag kung wala gid man mas mayo. 4 sa Negros Occidental, isa sa San Enrique, isa sa dintong lugar kag 2 naman sa syudad sang Cadiz mga kaaksyon, no? San Enrique daligid lang, no? Kay check ta din aton sining record mga kaaksyon, no? Kay mas temprano pa to kagabi
kahapon sa ngapon may may biktima sang palupok kag ti kabayunta nga wala ini na dugangan sa bugos nga pungsod 30 pa lang ka mga fire-related incident na nagsulod mga kaaksyon sa record sang Department of Health mga kaaksyon. Kabayuntang hindi na madugangan, no? Sa dinto Moises Padilla kag San Enrique, ining Moises Padilla 14 anyos kag 25 anyos naman sa Banwa sang San Enrique kag duwa naman sa Norte nga bahin sang probinsya mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga firearms-related incident, wala naman sang na-record diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo nang ginakalipay gid naton kay bisan paano although nga ti mayara pagyapon sang nalukpan sang palupok mga kaaksyon pero still manageable. Apat as of this broadcast time sa nasiling na ang record sang kapulisan kagin padangat sa mga bulolngan. Magluwas na wala pagidman indikasyon nga ti madugang siya o kun amo nagidlang ina ang record mga kaaksyon. Sige, kabayuntang hindi na madugangan pa sa aton sining mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag sa mga kapurukan kag kabarangayan sa bugos nga Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Ambot ko na no ang na sa ulog sang mga kaaksyon ta nga nawad-an sang puluyan, nawad-an sang himata sa sor nga bahin sang probinsya mga kaaksyon. Kamusta dira yang aton sining mga kaaksyon sa oriental side sa Negros Occidental? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginapabot na ito ng pagpangamustata sa area sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Klanin Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining Enero 1 tuig 2022 nga edisyon sang Aksyon BBB. Mag-inop na kita, tubtob kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Sa kinanda na ko ang inyo sining aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay ipalayag ina ni Aksyon Brian Morden. Ini may kangtanan sa proyekto sang probinsya mas damuon pa sa tuig 2022 no kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Samtang sa iban pang balita sa Kapitolyo, Vice Governor Jeffrey Ferrer nagpangabay man sa publiko nga magandam sa posible nga pagsakaliwat sang COVID-19. Kabay pa wala na nga mga saka-saka na sang COVID-19, kabay unta lang, no?
kay bisan paano magka-recover na kita sang aton sining ekonomiya. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga report ni Balita ni Aksyon Artay Hopon. Mga Bacolod no nagselebrar sang bagong tuig katulad sang normal nga sitwasyon, disiplina sa kaugalingon kag pagsunod sa health protocol. Ginkalimtan anay ginkalimtan temporaryo ambot kon sige-sige ining ara lang ang health protocol tani. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran sa iya sining observation kahapon kag kagabi. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon John Diaz pagsugalaw sang bagong tuig sa syudad sang Bacolod nangin generally peaceful suno sa tagapamuno sang Bacolod City Police Office. Samtang sa balita naman sa BCPO, zero casualty kag firecrackers related incident sa syudad sang Bacolod kadungan sang pagsugalaw sang bagong tuig. Kag sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, apat ka mga firecracker-related incident na record sa Nukpo sa pag-celebrate sang bagong tuig. Kag sa patrol nga balita, ari mga kaaksyon ni balita ni Aksyon Alvin Graba, biyahe sang Roro vessels balik na sa normal karon nga adlaw. Kag security plan sang Philippine Army sa tuig 2021 nangin madinalagon suno sa pamunuan sang tropa sang militar. Kalakip man sa aton sining mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib. Magamay sa syudad sang Cadiz gindala sa ospital matapos nga nalukpan sang palupok. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito, minor de edad biktima sang firecracker sa syudad sang San Carlos. Kapulisan nagpalayag nga mangin o nangin malinong ang pag-celebrate sang bagong tuig. 5 nagali ka mga kaso ni, isa sa San Carlos, 2 sa Cadiz, isa sa San Enrique, kag isa man sa Moises Padilla. 5 ka mga kaso gali ni. Ay, puwerte. Sige, samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, mga fireworks-related injuries sa Pilipinas naglabot na sa 30 as of this broadcast time. No? Way pagidman ka-report ang iban nga mga areas. Kag masubo-subo nga balita 3 patay, 4 pilason matapos ang random gun attack sa Makati. 3 patay, 13 ka pamilya apektado sa sunog nga nagluntad sa Caloocan City kaina sang kagahon Enero 1. Kag COVID positivity rate sa National Capital Region nagsaka sang 21%. COVID-19 cases subong nga adlaw mahimo maglabot sa 4,000 suno sa okta. Kag Pilipinas naka-detect siya sang napulo ka bag-ong kaso sang COVID-19 Omicron variant. Kag PNP ginpasiguro ang matulid nga investigasyon angot sa persona nga nag-abot sa Pilipinas kag wala ginpaidalom sa quarantine bangod sa connection. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig.
Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, wala gid lamang madugay, mga mabatian na dugay-dugaya sa aton sininga pangalaga. Dali gid lang mga kaaksyon ha. Standbyan ay kay parang kuan kita dre, no? I-like lang kag i-share ang aton sining program sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon Radyo Bacolod sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. I-like lang kag i-share mga kaaksyon, tapos ipadalang inyo sining mga mensahe, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya waita resulta sang small town lottery subong adlaw, nag-relax man tibuas marisyum naman ina sila. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang ha kay manamyaw tanay. Happy New Year lang sa kay Jonalyn Ninial Decrepito, Ana Senoro, Gian Resisio. No? And kalakip man sa aton siring nga mga kaaksyon kay Harlequin Carpio. No? Harlequin Carpio. Nga asad siya ha. Oh. Gerald Gadudo, Jeffrey Rodriguez, Gina Ribal Pilayo, Jacqueline Marino, and Arlene C. Dalisay sa kay Harikinyo sa Hamilano, kay Dennis Richard Tibor Roma, kay Jimmy Locsin. Ayo, salamat gid. Salamat gid, no? Kay Trapon Modisto F. Bautista, may lang ang pagpamati. Tripon Modisto F. Bautista. Kay Renato. Ay, pwerte Renato, ha? Sa kay Paring Philip Alonsagay. Paring Ken Alonsagay, Happy New Year da sa imo. Sheila Mags, Happy New Year man. Kag Nida Villote Olarte. Kay Nida Villote Olarte. Remy Sorianosos. Kay Rochelle Evangelista. And Sam Agosto Tadifa. Sa kay Alfonso, no? Kay Alfonso. Kay Idilaos. Fernie Espanyola. Sigfred Pasilan, no? Kay Anan, Selverio Hain, Ana Sinorara naman, no? Manjo Arniho, kag kay Loren Diaz Lokban Cosio. Ayos, dagang salamat sa inyo tanan-tanan. Kathleen, salamat gid, Happy New Year man da sa imo, no? Kathleen Nang, no? Philip Alonsagay, ara naman, Happy New Year pre. Norma Torreblanca, salamat. Edwin Pinida, Happy New Year sa imodra, sir. Edwin Pinida. Sheila Mags, Happy New Year lang sa pamilya Magbanwa, Solotra, Montenegro. Ayos, dagang salamat Sheila Mags. Kay Arlene C. Dalisay, Happy New Year. Kag sa pamilya Dalisay, kag Cunilas sa barangay Nato, La Castellana. And Jonalyn Ninial Decrepito, may lang pag-monitor, tamyaw lang sa taga Tabao, Valladolid, head and staff sang DSWD, kay Ma'am Rona Hipinago, no? Happy New Year. Ayos, Gerald Gadudo, kay Yoseb in Casagyo, ginpang suli-suli iyo, pamilya Casaga, dala sa Sitio Paho, Barangay Cabagnaan, La Castellana, from Dasmariñas, Cavite. Okay. Sa kay Jonalyn Ninial Decrepito, happy listening lang ko no. Sa kay sa taga Kawayan, kay Jeremy Ninial Micalina, Ninial Mikael Angelo, Ninial Jamaica Ninial. Ayos, salamat gid.
Harry Quinyo sa Milano. Salamat gid sir, no? Jacqueline Marino, Happy New Year man Madam Jacqueline Marino, no? Idilaos kag Nanay Isabel sa Victoriasa. Jimmy Locsin, kay Papalando Malupay, Happy New Year. Salamat gid Jimmy Locsin. Dinis Richard Tibor Roma, salamat gid man Jorniho. Christina Rabaca, salamat gid sa 75 stars, no? Christina Rabaca. And Gian Resisiora naman, no? Dita na isa Dalom Abio. Kay Diding Alojamento sa Antipolo, Pontevedra, kag Alojamento family, Happy New Year. Nida Bilyote Olarte, thank you gid, salamat kag Happy New Year Neds. Kay Nida Bilyote Olarte. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang Sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ng aton oras mga kaaksyon. Daligid lang ha, Aksyon Alvin Graba standby sa patrol. Live extension coffee mix anay kita, no? O kung left coffee mix. Una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Biyahe sang Roro vessels balik na sa normal karon nga adlaw. Security plan sang Philippine Army sang tuig 2021 nangin madinalagon suno sa pamunuan sang Philippine Army. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex na yara na sa normal ang biyahe sa sakayan pandagat, especially ining roll-on and roll-off vessel nga nagabiyahe halin Bacolod padulong sa Iloilo vice versa matapos nga kahapon nga adlaw kanselar sa mga shipping lines o kung shipping company ang ilabiyahe kahapon sa tuyo nga matagaan sang chance ining mga cruise nga maka-celebrate sang New Year sa ila sining pamilya. Aksyon Rex. Sunod diri kay Coast Guard Western Visayas spokesperson nga si Commander Edison Diaz. Takna kay na sa alas 9 kay na sang aga Action Rex ginumpisahan na sang Roro o kung roll-on roll-off vessel, especially ining TriStar Shipping Company ang ila sining biyahe halin sa Bredco Port padulong sa Dumangas
kag siniga hapon Aksyon Rex pag-umpisa naman ang biyahe sang isa ka fast craft halin Bacolod padulong naman sa syudad sang Iloilo. Although ang wisam sunod diri kay Sir Frank Carbon sa buwas pa nga adlaw January 2 nga magabalik ang ila sining biyahe. Samtang sa Northern Negros naman ginpahayag man ni Diaz nga nag-umpisa naman Aksyon na Rex kay na sang agang ila sining biyahe sang Roro halin naman sa syudad sang Sagay o kon Sagay Port, Escalante Port, padulong sa Tabuayland, northern parts ng Cebu, kag sa San Carlos naman, San Carlos City Port, padulong naman sa Toledo City, Cebu. Pero ang biyahe sang isa pa ka barko nga ara karon sa Bredco Port area, ining MV Starlight bala Aksyon na Rex going sa area sang Batangas Port. Buwas pa. Nga diri sa Bacolod daw, may biya Bacolod ni siya? Yes sir, may ara kita from Iloilo, Bacolod, going sa area sa Batangas. Oo, amo ni ang biyahe. So buwas pa na nga adlaw, January 2. Kung mo pwede ka kasakay gali from Bacolod kon Batangas ang imo destinasyon kag kaiping nga lugar dito? Aksyon na Rex mas maayo na gani ni kay biara na no. Saan pa ni nagsugod ni? Last year pa Aksyon Rex. Last year pa. Last year pa ni sila nag-umpisa. Pero ang maayo diri kay ti ang iba niya cutting trip bala kung kaisa na balang mabiyahe ka sakay ka sa bus, Laperti Kalawig, ti layo-layo pa ang biyaheon mo while ining Starlight diretso na siya pakadto na sa Batangas Port. Ari Aksyon na Rex ang konfirmasyon gikan kay Commander Edison Diaz. Yes, so far, Aksyon Alvin, wala man sa naging problema, no? Naging smooth naman ang takbo sa isang biyahe. Kag sa ating mga pasayro, may mga gamay-gamay nga mga pasayro na to. Nagapangayo sa assistance, kag ay papano na tagaan taman inis na nakarender kita sa assistance, no? Para matigayon sila yung atong mga pasahero. Sa karon sir, January 1, 2022 now. Nagapabiling kita nga alerto sa piyak sining ginalauman naton ang liwat nga pagdagsa sa mga pasahero magapauli sa ilatag sa mga lugar. Aksyon Alvin, no, gina-anticipate naton nga pagkatapos sila isang pag-alabutan, niyara naman na pabalik to, magapululi naman sila ibang nga nagbakasyon, magbalik sa ilang mga trabaho, sila sa sunod ng mga inadlaw. Pila ka mga shipping companies nag-consider sa ilang mga trips kahapon. Kamusta sir ang travel advisory? Nag-issue kita sa travel advisory, no, sa aton sila sa publiko, para ma-inform sila nga ato sila shipping company mag-temporary stop, no, is because mag-observe man sila ang ilang sila mga personnel kag crew sa New Year's Eve. Kag nakita naman nato na inform naman sila nato na ato mga kauturan sa sila nga advisory. Sa karon sir, Magabalik naman, no, dire sa may Dumangas ang Iloilo to going to Bacolod, mag-resume na sa alas 12. Kag ang Bacolod to Iloilo naman nag-resume na sa alas 9 sang aga. how about Sagay, Escalante going to Tabuayland and San Carlos going to Toledo, Colonel? Dinas pag-resume naman nila sa buong adlaw, no? May mga vessel naman kita nga mag-resume na sa biyahe. Gina-coordinate na nato sa shipping company. Aksyon na Rex, kabay kita Halos mga nagbalik nagling biyahe tanan? Oo, halos balik na ang biyahe tanan. Pisar nga hindi pa ginman full pero do kuan gid masobra sa tunga gid ang nagbiyahe na. Masubra na sa ato nga kagina nagpaturong kita dito Aksyon na Rex kay na sang aga sa Sa din sa Bredco San Port. Carlos? Hindi, sa diri lang sa Bredco. Kung sa San Carlos, well, medyo layo-layo to. Okay. Ote, ano to? Kagina, may pipila pagid lamang biyahe. Matabok dito sa Iloilo, ti saktukan ng gidya sa mga Roro, tabok man to sa Dumangas Aksyon Rex, no? Pero sa at least importante diri buwas nga adlaw, at least mabalik na sa normal kay ang wisam buwas nga adlaw, mabalik man ang fast craft. So at least mangin normal kag regular na ang biyahe. Sa dugang paginaton nga balita Aksyon na Rex kin pahayag ni 303rd Brigade Commander sa Philippine Army nga si Brigadier General Inocencio Pasaforte
naging matawhay man ang pagsugalaw sa ila sining Anyo Nuevo sa mga kabukiran upod ang mga katapo sa Philippine Army nga wala sila Aksyon Rex nag Christmas kag New Year's break para lamang sa seguridad sa mga pumuluyo sa Negros. Sunod diri kay pasaporte nga sa piyak nga ang sa piyak sining wala nalakip ang Philippine Army bala sa mga muscle taping still nangin responsable ang mga kasunduluhan sunod sa iya, especially sa mando nga ginadumili ang anuman nga sahi sa indiscriminate firing. Ang kuan ang pulis daw ay naman muscle taping subong Gani man. Oo, atis ang ilaman, atis ang ila. Gaway man sang pulis ka nagpalupok siguro sang armas lutang nila. Oo, magluwas lang sa isa ginpalupok, no? Anong gin Ala ina iyang palupok ina. Oo, lain. Tugalpo na iya. Oh, pag tugalpo na iya pag sugalaw sang New Year, no? Amo na ginambal din na regalo. Paman. But anyway, Aksyon Direct, sa initial dring assessment sa 303rd, sa bugos nga Negros Occidental, nagmadinalagon ang operation sa mga katapo sa Philippine Army, especially diri sa isla sa Negros, ang Central kag Northern Negros, in terms diri sa pagpakig-away sa militar kontra rebelding New People sa Army nga nakadismantle man ang ilahanay sa puwersa sa New People's Army sa first quarter pagid lamang sa 2021. Nadugangan pagid Aksyon Rex ang napulo ka mga miyembro sa New People's Army ang napatay sa enkwentro na lakip na diri ang pagka-recover sang madamo pa nga mga high-powered firearms the same man dito sa sur nga bahin sang probinsya sang Negros. Ari ang pahayag ni General Pasaporte. Initially, naging madalagoon ang aton kampanya, especially sa efforts ng 3rd Brigade for the past year, 2021, in terms of insurgency. Matanaw natin as early as first quarter last year, na-dismantle ang North Negros front. Kag nagnabagid man ang ila influensya ng Persia, no? Pero ara gyapon ng ila efforts to recover the area, but again to the vigilance ng atong troops, including yung support sa mga pumuluyo kag LGUs na counter sa aton na 9 Battalion, especially 79th Infantry Battalion, na makarecover sila fully tungod nag-down ng ila support, especially Silay and Manapla, including the reason may portions ng 1st District. And in Central Negros, last year, naka-record man na siyang madako nga incident wherein pulo to ka body count and recovery of more than 12 firearms. Ano to sa single encounter in Central Negros, especially in Gihungan, and other numerous encounters that result to reduction sa strength sa NPA. Ako masiling naton, nag-amuni nagbulig na down ang ila pwersa kag ang ila influensya nga maghadlok kag sige lang pang-extort yung nabuhin-buhin na din sa portion sa Central Negros. So overall ang assessment namon is ano pa na sila exert ang effort nila na makabawi again. Siling ko we are ready, we are always adjusting our security measures, security plans para ma-counter, ma-preempt ang ilang mga plano, especially ng mga efforts nila to halitan, may isa nga almost 95-97% complete na road project in Central Negros. Muna na preempt sa atong tropa ang ila plano, sunugon or halitan itong project. So far, amo na maging dalagon ang atong security sector sa pag-maintain na hindi ni buhat sa New People's Army. Aksyon Rex ang kabahin gid lamang sa pahayag ni General Pasaporte. Report kikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balik na siya sa trabaho. Kag balik sa Negros Occidental matapos
nga nagbisita kag nagdulong sa katapusan nga palawayan sang iya nga auto dito sa Cebu City, no? Life extension super fiber kita na Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama center kita mga kaaksyon, ini may kang tanan sa mga bakulod nun bala nga nagselebrar sang bagong tuig katulad sang normal nga sitwasyon, no? Normal nga sitwasyon lang ini. Disiplina sa kaugalingon kag pagsunod sa health protocol ginkalimtan suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon R. Hopon. Sa detalye sining balita Aksyon Art. Aksyon Rex, waigid mapunggan sang lokal nga panguluhan diri siyudad sang Bacolod apisar sang ila pabalik-balik nga reminder nga kinahanglan ang pagsaulog sang Christmas kag New Year dapat may ara gyapon kapid nga paghalong bala kag pag-observe sa social distancing and health protocol and all. Pero ang observation ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mong chairman sang local IETF sining nga daw kahapon. So gito ang imo sining observation sa patrolyo sa area sa Libertad. Kaya siya mismo after sa interview so next nagkadto dito mo sa area agod nga ikit na mismo mo to ganit siling nga daw makulo daw wala lang COVID, no? Daw nagbalik ng sinya normal ang ila sining nga mga daily activities, especially sining nga New Year ag sa tungkilitan na Christmas. Sining diri ni Vice Mayor Elcid Familiaran, sining nga mas nami ikuntani kung din pamatian, no? Ang mga advisory sa city kag wala din baliwala ining nga mga advisory bangod nga ang realidad aksyon sa ara pa gyapon si COVID-19 mo. Siling nga ang mabudlay sini kay subong ang trend kag bisan ang DOH, no, nagahambal ganahan nga may problema gid ang Pilipinas man in the coming days after sa sining holiday. Siling nga hindi malayo nga matabo natin sa aton sa Bacolod. Ang isa pa nga paglaragway action na Rex ni Sir Jo Marie ni Vice Mayor Elcid Familiaran, siling nga daw ano-ano malang nga ang tao na buhian sa Turin. Hindi ka na siling nga mabasol kaysa do katuig siling nga waay gid sa selebrasyon mo ara lang sa mga puloyan. Pero siling nga ang isa diri nga mga introduksyon ta hopefully sa pag-resume sa natalana na pagpatigayon sa vaccination drive comes January 3 or Monday nga dapat ani ang wala pa makapabakuna bilang proteksyon naton hindi ta may madinay nga ang pagpangabuhi sa subong upod ka na si COVID-19 mas maayo nga magpabakuna kita. By the way, anticipate si Vice Mayor Elcid Familiaran si Sir Jo Marie Vargas kini may kwanto siya ko kasubok kita sining na experience niya na pinakadangdog sa Dilerso Flex muling na daw hindi ka nagpasang assessment kay ara sa subong nagapa-check siyang kamot niya daw wala pala itong hambal na kaina nga daw among din ko yung New Year na sige nga hindi pa kuhatag kita assessment subong
kay ari pa siya sa ara pa siya sa hospital Aksyon Rex. Pero ari pa matian na ton ang palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Slowly ang ekonomiya talaga kuan nagbalik, but we surge yung kuan cases in Europe, in US, and even sa aton din nag-average kita 200 plus, then bilang like 2,961 yesterday, and subong they are expecting it na maglap on 4,000. So very alarming in the action art, but for me we have no choice but to face and accept that the virus will stay with us. So together siguro wala ta sino na mahimo. It's very challenge, without fear. Kaya kung may kakulba ta singi budlayan ta makarecover, only that action art nga ang prevention or ang solution is vaccination for me. Pa-vaccine kita, pa-booster shot ta. Then, ang disiplina, action art, sa kaugalingon, wala iabaya. Kaya muna, as you mentioned, bala ang aton observation, panaog siyang cases, ang tao, dogin buyan, storil, wala na nag-social distancing, daw normal life. And in fact, siguro naglipay, nagsilibrar, but kadelikado. Yesterday, ang observation nato, naglipot, pakok-dapot. Kaya I think ikaw to ang naka-notice man siyang observation mo nga ang atong merkado na ginotok. So nagwagit ko kag naglibot. Dugay-dugay ko kagwa sa libertad. Which is true, no? Ang tao nagsilibrar, damo, nagbinakal naman siyang fireworks. Siguro in celebration siyang the beginning, celebration siyang pagbalik or amat-amat balik sa normal. So, but then kadelikado, kasi ang Okta research ni ginatun-ani nila mo. So, Or sa like sa parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So, ang ginahimo karon sa city, upod dira ang local IETF kag EOC, ginapreparan na lang ang tanan nga mga facilities in kaso ginman way ginapangayo na after sining New Year celebration may ara sang surge nga matabo sa cases sang Bacolod. Happy New Year na nga sa tanan nga mga nagaparabot sang ila sining nga mga mensahe Black Solex. Hindi na itong ma-replyan kay daw gaigod din ang internet. Happy New Year lang. Kita ay lang karon sa action reports kaya na ko mabawi tamyaw sa inyo. Ayos May text ka dali ipadala? Oo. Ate magay sige nga po nagabot. Tingala ko daw ay sa reply kay na para sang aga ko gintext gali kay gaigod ang signal da. Tigaw basta ra ko sa sulod sang kuwan ba lang sang akong kuiba. Diferensya siya. Anyway, sa next na muna nga balita, dudagan tayo ni karon sa Bacolod City Hall, nga report, aksyon at hupon mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa gamon balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon R. Tayhopon sa balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Brian Morden standbayanay sa Bacolod o sa Kapitolyo Provincial. Dire kita naiho DTX 500 capsule. Gusto mo ba lang maghubin Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga
panghangkat kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni Sa probinsya, mas damuon sa 2022. Suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nagpangabay sa publiko nga magandam sa posible pagsaka liwat sang COVID-19 nga kaso. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian? Aksyon Rex sa New Year sa aton sini nga mga taga-Palamati. Sa sini nga tuig 2022 sunod diri sa kay Provincial Vice Governor Jeffrey Ferrer nga tutukan pagid ang mga proyekto sa probinsya sang Negros Occidental, dila binagid ang mga infras kag ang mga lugar. Aksyon Rex na dito ginigo ni Bagong Udeta. Sunod diri sa kay Ferrer, sa ilang sa 2022 General Appropriation Act, nakabutang o nabalhag dito nga ang kada distrito may aragid sa nakain nga pundo para sa mga proyekto nga na dapat nga himuon sa nasambit nga lugar. Ang luyag man ang diri ni Ferrer nga suportahan kung ano man ang luyag nga matabo sang liderato ni Governor Eugenio Jose Lacson sa sining nga tuig sang 2022. Kag ni Ferrer gati ang ini nga mga proyekto makadangat gid dito iya sa publiko kaangay man sa nagligad nga tuig gati kun wa gid man tapos dapat ini nga tapuson kag dugangan pa suno sa iya. Medyo pala pasensya lang sa tigog niya kay kumod yung akon nga cellphone no? Pero mosdok di siya bis kinag-play na doon, di na siya magtusngaw pa. In this New Year doon naglain. Amo gina. Tinawa ko na nga pulo palpag sa speaker na natambo siya naman. Ang palayag pa diri ni Governor Ferrer, although nga ti halos kita tanan Action Rex pagapangamuyo nga tamtama containing si COVID-19, pero ang iya sila nga andam liwat sa probinsya sang Negros Occidental sa publiko nga mangin mahinalungon di hapon batok sining COVID-19 dila binagid suno sa iya nga ining ulo Omicron nga ini base magtamad diri sa tungsod Pilipinas, although nga siya mismo ti nagapamugong gid sini. Pero nagapangabay diri si Ferrer nga dapat mag-umpisa subong nga adlaw, kitapos na din man ang holiday season, ang Yuletide season, magbalik sa hustong disiplina sa kaugalingon kung paano ipaluntad ang health protocol. Action Rex. So sa iya, ining health protocol, amo gid ako nga bulig sa aton nga pagpakig-away sa tagtupa sang 2020 nga wala pang bakuna. Pero subong may bakuna na sunod sa iya, health protocol plus bakuna amo amay dako nga bulig para panayon kita sang pagbalik-balik na sa sitwasyon sang Negros Occidental kontra iya sa COVID-19. Action Rexa. Iya man liwat gin pa nga sa mga empleyado sang Kapitolyo Provincial kag sa iban mga empleyado kung nakabaton sila 60,000 pesos nga bonus. Kag daw may ginapaabot na sila nga 10,000 ni sa palayan ni Presidente Rodrigo Duterte. So nagayo si Ferrer sa mga empleyado nga namian nyo pagid ang inyo sa nga trabaho performance kay ang bonus nga nabato nila na sandig sa ila si performance. Action Rex. So far ang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial agan ta rin dito sa poste giban para pagpakalagad naton diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ini sa Aksyon Brian Morden, mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, nabuton ka sa amon magtakag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa aksyon sa Bacolod,
Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. Dali gilang aksyon na John Diaz, aksyon na Alvin Graba, kag sa aton sining nga mga out of town reporters, mga kaaksyon. Dali gilang may tisianay kulang bala. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa... Ayos, may lang pamati sa kay Roby de la Lona, no? Salamat gid tay Roby. Way kagidman ga likom-likom ba? Dotuod ba? Si Roby de la Luna kag sa mga kasi Mario dira sa Barangay 30. Salamat gid Rodisa Liberato Navales, no? May lang monitor kag kay Mr. Milili Oligo, Happy New Year sir. Rochelle Folinso Susana and Mary, no? Salamat gid Mary. Ay pwede. Si Jonathan Puding, salamat gid Jonathan Puding. Ay pwede si Puding ba? Mayong udto lang kay partner niya Mary Joy. Kag dira sa Barangay Tangoba. Kag greet lang si Vanessa Mayo kag Jinky Dialagdon. At iya Kim Meriman, Kagawa Dimbong Jocampo, Barrio Garay, dira sa Pandanon DSB, kag Bibi Gregorio Yulo, no? Salamat gid kag Happy New Year manda sa inyo, no? Halin sa pamilya Biligorio, Gregorio, kag Yulo sa poblasyon DSB. Lisa Montecastro Narciso, salamat gid, thank you gid kag
sa tanan niyang pamilya sa Mamaylan, Montecastro kag Narciso. Happy New Year, no? Ayos kay diding alojamento may lang pamati. Okay. Ni W.T. Olarte, salamat gid. Thank you gid sa pag-monitor sa sining odto. Sige, dali gid lang mga kaaksyon na sanbayan ay balikan ko lang kamo dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo.
wala ng dilaw, wala ng pula, wala ng orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Sus, isa pa katuig. Sabo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihin nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress
Yes, ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa sa isang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Lord John Diaz, no? Dira sa Bacolod City Police Office, standby na Aksyon Alvin Graba sa BCPO tanay kay Aksyon John Diaz pagsugalaw sang bag-ong tuig sa syudad sang Bacolod nangin generally peaceful suno sa BCPO kag zero casualty kag firecrackers related incidents bala sa syudad sang Bacolod kadungan sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Yaring countdown sa report ni Aksyon John Diaz. Aksyon John. Good news, Aksyon Rex, kay diri sa sunod sa Bacolod, wala sa may record ng mga firecrackers related incident ang Bacolod City Police Office. Sunod diri kay Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang City Director sa BCPO, nga sa ilang pag-monitor kag bisan pa sa mga blatter reports ng kapulisan. Dula in so far sang may record sila no nga napilasan o kung nabing nautdan sang tudlo Aksyon Rex o kung naman nga size sang natabo may kang tanan sining pagsugalaw sang bag-ong tuig ang tuig 2022. Sunod kay Martir, bisan ang mga ospital diri sa Bacolod do ninet no konjutay lang gid ano pa dangad dira sa ila pero hindi yung taga-syudad sang Bacolod, may mo tagaluwas sang Metro Bacolod Aksyon Rex. Kag ginakabig man diri nila nga generally peaceful ang pagsugalaw sang bag-ong tuig. Ang Balderin Martir may mo tatlo ka mga rason kung nga nangin malinong gid ining pagsugalaw sang bag-ong tuig. Una, best gid ang Balderin Martir base dako ba na epekto sa medyo maulanon nga panahon. Rason kung nga iban wala na desisyon pa nga magbakal sa palupok o kung magpalupok sa pagsugalaw sa bag-ong tuig kiti nagalain ang tiyempo. Ikaduha, ati naman nga paglibot sa mga firecracker zone medyo mahal-malagid man Aksyon Rex ang presyo sang palupok subong mo nabatian man sa diri pila kanyo sa public affairs program sa Aksyon Radyo Bacolod pagpatpat ang presyo sa mga palupok. Ikatatlo, Aksyon Rex sing iban ila na ginadesisyon no nga magmangin malinong kagagod malikawan nga sila mapilasan o kung malukpan sa naman nga size ang palupok sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Tinagakaripay diri si Martir nga sa piyak no sa mga ginaobra diri sa mga kapulisan na aktividad kampanya nagupod gid ang publiko kag nagkooperar rason kung nga zero casualty kag fatality ang sunod sa Bacolod sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. So para peaceful ang atong pagsaulog sa New Year, wala man kami incidents kaya natabo. In fact, wala man kasi injury. No, very good campaign sa BCPO, no? Kaya wala gid sa may na pilasan sa CD.
Yes, oo, siguro ano naman ano Bulig kita tanan, mag-appoint against illegal display or setting of firecrackers before New Year. May mga ulan-ulan, siguro yung tayo nagpalong kay ulan. Aksyon Rex Barian, si Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Balita gikan si BCPO ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz, kinagasaling sa tutanang nga makaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz sa balita gikan sa BCPO sa iluhanta ang nokpo si Aksyon Alvin Graba. Apat ka mga firecrackers related incidents. So, actually, limani kay may isa pa to ka minor de edad sa San Carlos nga na-record mga kaaksyon sang Negros Occidental Provincial Police Office sa pagselebrar sang bagong tuig sa bugos nga probinsya. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex naging matawhay ang pagsugalaw sa Pasko kag bagong tuig sa probinsya sa Negros Occidental. Amo ni ang initial nga assessment sa mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco sa initial pa lamang wala sang nagkalabiktima sang indiscriminate firing, pero may wala nakaluwas gid sa nagkalalukpan suro sa iya kay may duha diri sa norte ug galigit na dugangan pagid galing aksyon na Rex, no? Dito sa San Carlos isa pa may ara man duha sa Southern Negros sa diin wala niya nakuha ining pangalan, wala pa napasa sa isining pangalan ining sa Northern Negros, pero ang sa Southern Negros particular Moises Padilla kag San Enrique may pangalan diri nga amo si Mark Datuin 14 anyos ang udyong Moises Padilla. Nalukpan ni siya Aksyon Rex sa mata matapos nalukpan sa trianggulo kag ining si Lindon Mahilom 25 anyos ang San Enrique kuan gid ang iya sining tudlo Aksyon Rex napilasan gid matapos nalukpan sa 5-star. Now sunod diri kay Donasco kung sa mga nagkalalukpan manubo ikumpara sang nagligad nga tuig nga 5 ti kay +1 subong ti patas igualis gid. Ang kadab-an sa iya nagpati sa panawagan sa mga kapulisan base man sa ila sining rekorida. In fact sa iya ang kampanya sa mga kapulisan diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang paghatag bala Aksyon na Rex sini mga turutot bala para sa mga kabataan agon malikaw gid sang ginatawag nga nagkalalukpan sa tugaman sang firecracker related incident. Ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. As of this moment, meron po tayong total na 4 firecracker incident for the whole 2021. Wala po tayong incidents relating to discriminate firing, stray bullet incident. Wala po tayong nakikita sa ating report. That is why we're very happy and hopefully hindi na tayo magkaroon ng incidental or indiscriminate firing. 0 indiscriminate firing, 4 lang gid ang firecracker related incident. Ikumpara ta ma'am nagligad nga tuig. Nagdubo siya Sir Alvin with 1 incident. I remember last year nagkaroon tayo ng 5 firecracker incidents recorded. Ngayon lang isa lang naman po ang ginaba niya, but that is still a positive thing, no? The more na iikot ang taon, the more na bumababa siya. And we're hoping that we will be following that pattern. So in 3 years' time, magsisiro po tayo. How do we assess ang celebration sa Anyo Nuevo? Ang assessment po natin is generally peaceful. Ang ating pag-celebrate sa ating New Year. And we're very thankful for the people din who cooperated with us, especially ang ating mga kapulisan na walang sawa din nagtatrabaho, headed by our provincial director, ating chief PNP, and all po ng mga force multipliers natin na tumutulong para maidaos successfully end of 2021 despite na most of the places
sa Negros Occidental, especially sa southern areas natin, badly affected by Typhoon Odette. Aksyon, Rex, kabahin gid lamang ini isang pahayag ni Lieutenant Abigail Dunasco. Report tagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, live extension na vitamin D3 ana. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni Markon dinto na yun to ni aksyon eh. Dinto gin okay man di sa out of town din. Oh. Daligid lang ha kay parang isayra naton ining balita ni aksyon Roger Gotib nga mag-amay sa Cadiz gindalaman sa ospital matapos nga nalakpan sang palupok mga kaaksyon. Sige, kadtuantang balita ni aksyon Roger Gotib mapa Cadiz City kita anay mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon guys, kailangan ang duha ka mag-amay o kung duha ka mga biktima mag-amay ini sa nagalupok nga firecracker so ay isang barangay Tiglubigan, St. Francis Housing. Kagini ang mga biktima ginkilala nga mo Sanday Rolando Hilardino Sr. 64 anyos kag Nobelin Hilardino 24 anyos. Sa report nasa sinigid lamang mga alauna pasado taknas ang kagahon sang may nagpalupok pa sang katay nga triangulo sa ila sinigang lugar sang ini ang talsik pakadto sa ila ng tangan bangod sa pagpalupok sa ila sinigang kaingon nakangkon sang pilas Aksyon Roger palupok ang nawala na bahin sang lawas ko na kabot malang sining senior citizen nga may kamtang sa nawala naman nga bahin sa lawas ang 24 anyos nga si Novili. Ini sila gindala sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic. Gitamaan ni kung gindapatan sa kay kung pagbulong kag nangin outpatient naman. Base sa record sang police Cadiz City PNP, inilamang ang kaso sa panupok na sa Dainway na gani nila nahub nga may ara pa action right tungod kay kagahon na gid natabo ang abo nga insidente. Report gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa atong sini mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib ng report sa Bacolod Aksyon
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Roger Gotib matapos ang balita sa iluhan tanay sa unang distrito sa aton sining probinsya. Upod kay Aksyon Nelson Patinio, ini may kangtanan sa minor de edad biktima sang firecracker sa syudad sa San Carlos. Kapulisan nagpalayag nga nangin malinong ang pagselebrar sang bagong tuig. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, Happy New Year, no? Katong sini nga mga ka-aksyon. Dire sa Banwa sang Calatrava, ka minor de edad ang nangin biktima sa palupok sa siyudad sa San Carlos kag inisya ang residente sa Barangay Quezon sa mga siyudad. Ini ang ginapalayag ni Police Lieutenant Roger Pama, spokesperson sa San Carlos sa PNP. Dugang pa ni Pama sa piyak sang isa ka insidente sa palupok nga daging bulbar sa isa ka minor de edad, ginpahayag sini nga malinong kag matawhay ang pagselebrar sang bagong tuig. Yari ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Pama sa interview sang Aksyon Radio Bacolod. Sir, sa Aksyon Radio, Sir Palma, kamusta ang eriyada? Kamusta ang inyong assessment sa San Carlos sa pagtakop sang bagong tuig? Okay man lang, sir. Sinong man? Wala. May isa. Sige, sir. Go ahead. Go ahead, sir. Go ahead. So, may isa kita, sir, na insidente sa pagkakarepresent. Isa man lang sa Barangay Quezon. Amo lang na, sir. May ngalan ka, sir. Oo, may ngalan ka, sir. Sir. Minor, sir. Minor. Minor. Okay. Sa Barangay Quezon, sir. Total assessment, sir. Total assessment nyo, kamusta? Okay na, sir. Ang total assessment mo, sir, peaceful. Peaceful kayo sa pag-celebrate sa New Year, sir. Okay. Sir, mensahe mo na lang, sir, sa atong mga kapumuluyo sa San Carlos City sa sining bagong tuig. Please go ahead. Ang among mensahe dito sa PNP na sa pandemic, sige lang sa Japon, ang part of PNP na kung kami sa inyo na yung puligin ang PNP in terms of peace and order. Okay. Amo lang na, sir. Salamat ka, sir. Okay, Happy New Year, sir. Okay, Happy New Year. Happy New Year. Sa moto, Aksyon Rex, ang kapayag ni Police Lieutenant Pama sa interview sa Aksyon Radio Bacolod. Samtang sa bahin sang Calatrava kag Tubuso, nangin matawhay naman ang selebrasyon sa bagong tuig kag wala sang isang nagdangat sa bilang sa bulolngan o kon hospital sa amo nga Banwa. Gikan diri sa siyudad sang San Carlos, nag-aaksyon Nelson Patinio, mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa unang distrito sang probinsya, mga kaaksyon. Ariho, sa ato sining mga kaaksyon kung Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan may resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang
Kanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad sa New Year's Day mga kaaksyon November 1, January 1 mga kaaksyon 2022. Salamat gida sa inyo sining nga pagpakigupod mga kaaksyon kag nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Temporaryo ninyo anay mangingkopod si Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.